atin nga pagtuog, ang atin nga balay gid. Kay tunod nag-aabot sa punto nga kung sa diin nga ginauna natin ang diyang ating mga disparatis no kung kaysa kulang ang ating nga pagtuo, nagapadaga kita kung ano lamang rin dyan, kapampaswerte ginabutang natin sa ating altar na which is hindi dapat pwede. Kagandyan nga pagbidisyon, ginatungkuan kita kakahigayunan kung sa diin ginaprotektahan ang inyong panimalay no ang tagsa ka miyembro kang inyo panimalay sa tanan nga mga sahi nga mga malahot nga espiritu kadyaman no kita nagapasalamat ay tungod kamugid nga mga pamilya no miyembro kang pamilya nagngayo gid nga bendisyonan ang inyong nga balay. Ang anak sang Dios Ginoo sang langit kag duta naghimo sang iya puluyan sa aton. Sima pinasalamaton kagasadya magpanawag kita sa iya nga nagasiling magpabilin ka sa amon o Ginoo. Magpabilin ka sa amon. Ginoo Jesucristo paagi sa imong kabuhi upod kay Santa Maria kag San Jose. Imo gipakabalaan ang kabuhi sa puluyan magpuyog ka upod sa amon panimalay. Agud ikaw manginamon bisita kag padunggan namon bilang amon nga ulo mga muyok kita. Magpabilin ka sa amon Ginoo. Sa imong tagsa kapuluyan nagatubo nga nangimbalaan nga templo itugot ang tanan nga nagapulog diri mahimo sila nga magipuluyan sa Dios sa Espiritu Santo mga muyok kita. Magpabilin ka sa amon Ginoo. Imo gitudlo ang imong mga gituton-an nga magbasad sang mga balay sa malikod nga sadsaran. Itubot nga ang mga katapo sa sining panimalay manginhimpit sa imong pagtulunhan kag magsikway sang pagpinahibahin kag mag-alagad sa imo sa ilabugos nga tagipusoon mga muyok kita. Magpabilin ka sa amon Ginoo. Wala ikaw sa lugar nga imong pagaunlan apang sa imong wala pagreklamo nga pagkakubos. Imo ginpaton ang pagkamaabi-abihon sang imong mga abyan. Itugot nga paagi sa amon bulig ang mga katawan nga wala sipuluyon makakita sang kalaburon nga edistaran. Mga muyok kita. Magpabilin ka sa amon Ginoo. Ginoo, magpalapit ka sa imong mga alagad nga nagasulod sa sining balay kag nagapangayo sang imong bendisyon. Pasanto sa iningila puluyan, kabay nga ikaw mangingila paladipdan kung sila makapagpuli, ang ila kaupod kung sila malayo, kag manug-abi-abi nga bisita kung sila magbalik, kag sa ulihi patunas sila sa puluyan nga ginaman mo sa ila, sa balay sang imo amay, sa dinikaw nagakabuhi karon kag sa gihapon. Amen. O